Okay, mga kabyanan, ngayong aga sa inyo tanan-tanan. Good morning sa bilog Western Visayas. Ngayong aga sa kutob sa marabutan sang aton nga pagwaragwag. Ngayong aga sa tanan-tanan, kutob sa marabutan, bilog nga kalibutan. Ngayong aga sa inyo tanan-tanan, kag welcome na sa aton nga pagpangalagad sa subong nga aga. Sa aton karon nga live coverage mga kaabyanan ang June Kapulot News Live sang Iloilo News Live duwa niya June Kapulot News Live sang Iloilo News Live tungkol sa kay Haring Johnny Diaz. Pare kami subong sa announcers booth ginakuan no announcers booth naton mga kaabyanan nga plastaran sang ni kuan ang announcers booth actually nga ginaplastaran naton subong iya ini sang Iloilo News Live upod sa kay paring Johnny Diaz. So inyo tanan-tanan mga kaabyanan, kami karon nagaplastar para sa pag-cover live sang Pacquiao Ugas fight sa subong adlaw. Sa subong adlaw mga kaabyanan, ako gid lamang nakatapos ang engkwentro nga sang boksidor nga isa ka Pilipino man kag lakip na engkwentro yan si Siha mga kaabyanan napierde ang iya sini nga engkwentro nga si Siha kag nagdaog amo ang Pilipino boxer nga si Magsaho mga kaabyanan. Sa subong second before sang hampang ni Jordines Ugas kag ni Manny Pacquiao sa Santiago, Cuba, ni Manny Pacquiao halin sa Sarangani Province, Philippines. Mga kaabyanan, for sinisang ilang Browns nga hampang siya mga kaabyanan ang pinaka highlight no pinakakatapusan kag main event sa sining hampang sang boxing si Jordines Ugas si Emmanuel Manny Pacman Pacquiao, fighting senator of the Philippines. Anti-subong may ara pa nga undercard. Tapos na to mga kaabyanan ang undercard ni Kwan. Natapos na ang undercard sang sa tunga nanday Siha kag sang nagdaog nga Pilipino knockout niya si Siha. Subong ang undercard nga hampang naman sa subong adlaw undercard sa kay Manny Pacquiao kag sa kay Jordines Ugas. Mga kaabyanan amo si inang Guerrero kag si Ortiz before sang hampang nagapreparar makita naton mga kaabyanan dito mapakita si Kwan si kung anong preparasyon subong ni Pacquiao pwede mapakita amo na ni siya makita na ni siya sa live naton. Okay, so sa live naton bitaw pwede pero may technical partner ko di abi nyo lang ha kamo lang may technical partner ari mga kaabyanan no may technical partner man ko di abi nyo lang ha. May stinger pa ko. Okay. So mga kaabyanan sa ato sini nga pagpangalagad. Ay, say lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Wala ari yang ako nga gina-play mo gali na yan. Sige, happy birthday sa tanan-tanan nga mga may birthday subong adlaw. Happy birthday sa tanan-tanan nga mga may birthday subong adlaw kag para buwas advance happy birthday. Para sa kagapon, belated happy birthday kay nagtukar man ang happy birthday di mo.
So anyway, mga kabyanan, diri kita sa ato sini nga pagkuha karon sang informasyon na live ari na subo makita naton sa screen. Pwede naton ni mapakita ang screen ta, ta subong. Nagasulod na karon si Guerrero. Amo ni siya mga kabyanan si Guerrero ang undercard sa Idalom. Pero puro ni tanan na daw hindi ni mga Pilipino. Lantaw naton kay si Guerrero ni daw pariho ni sila nga kwa no. Daw hindi ni siya Pilipino. And ang kontraya si Ortiz hindi man Pilipino daw puro ni tanan mga taga kwan, mga taga Mexico, no, mga Mexicano ni sila kalabanan. So amo ina mga kabyanan ang maga-enkwentro subong or sakay Manny Pacquiao kag sakay Yordenis Ugas. Subong kung gusto nyo makita kag lantawon, no, kung kamusta si Manny Pacquiao subong si Manny Pacquiao mga kabyanan nagakwa na butang na sang mga kung sa mga kwan bala kung sa mga bulang bla inang ano panawag sina ng pilapil o kung dapil no para sa iyang preparasyon sa pagbutang sang gloves no kag si Yordenis Ugas amuman no nagapreparar naman makita naton mga kabyanan si Yordenis Ugas kag si Manny Pacquiao nagaprepara na. Pero subong, ara na, nagapasulod na ang duha naton ka mga boksidor, undercard sakay Manny Pacquiao kag sakay Yordenis Ugas sang Cuba, kag Manny Pacquiao sang Sarangani Province sang Pilipinas. Yari makabyan, ipakuha naton, no? Ipakita naton subong ang itsura, kag gina-introduce no? Si si Guerrero kag si Ortiz. Dumduman yun ni si Ortiz ni. Si Ortiz ni mga kabyanan amo ning naengkwentro bla sang una to ni Kwan ni sino gani tong kontra yato nga pertika nang tikalon bla nga nang kontra man bla ni Manny Pacquiao nga napirdi si Manny Pacquiao si iya si Kwan no atong negro bla mga kabyanan nga nag-retire na sang ulihi no. So amo ni ikwentro yato blang ginhiding ya bala si Kwan sino gani ito ang kontray nga negro to nga pertika dayaon bla to no Mike Aris Mike do sino gani itong kontra ni Ortiz sang nagigad nga ginhiding si Mayweather gali na so ining si Ortiz amo ni subong ang sa undercard ni Manny Pacquiao kontraya si Guerrero puro ni siya tanan mga kwan mga Mexicano. Si Ortiz mga kabyanan no amo ini ang ginsumbag sang una ni Mayweather nga way nakapreparar kay nagabaw-baw si Mayweather bangod kay nakasala si Mayweather sa kay kwan o nakasala si Ortiz sa kay Mayweather. Ari na ipakita naton mga kabyanan dugay samtang ang aton nga itsura hindi nyo makita pwede man nga matunga to pwede sa matunga. Pwede tunga akon, tunga ang TV ta, ang screen, hindi pwede, hindi kaya. So, ang screen na ipakita, ang itsura ko, hindi lang ako pa. So, pag sugod na mga kabyanan sang boxing, malantaw na kita sang waswasanay sang duha, no? Kay pagkatapos, ini sang hampang ni Guerrero, or sa sing boxing ni Guerrero, kag sang boxing ni Manny or ni Kwan ni Ortiz tapos ini si Manny Pacquiao na dayon kag si Kwan no si Yordenis Ugas mga kabyan no. Ari na nag-start na ang first round sa tunga mga kabyanan ni Guerrero kag ni Ortiz si Ortiz nag jab nag-jab man si Guerrero kag Ortiz dire lang makit. Okay so ang sa boxing to mapakita mo sa boxing. Ang itsura ko makita. Hindi lang makita ang itsura ko, okay lang. Be palantaw ko bisang video. Okay. So gamay si Kwan, gamay. Pwede nga mabutang nga dako ang boxing kag gamay lang ko. hindi pwede. Sige, okay lang, no? So basi maka-copyright kita, no? Okay lang na, no?
So mga kabyanan narakaron nagasumbag straight jab si Ortiz. Nagbalos ang isa ka straight kag jab si Guerrero. Okay? Ara nagatadahay ang duha ka mga boksidor. Makita naton mga kabyanan left and right combination by Guerrero. Igo si Ortiz. Ortiz nag right jab. Naglikday, right jab lapon si Ortiz, kabus. Jab si Ortiz. Si Guerrero nagapanagang, atake si Guerrero sa budiga ni Ortiz. Nag-atras si Ortiz. Makita naton mga kabyanan. First round pa rin subong, no? 20 or 1 minute and 26 seconds. Nabilin sa first round sa tunga na Guerrero. Left and right combination by Guerrero. Winas wasan tuno si Ortiz. Nag-cleanse ang duha ka mga boksidor. Botsilingon naghaksanay sila nga duha, no? Guerrero nagatayada, si Ortiz nagatayada man, nagapangita sang ideya kung paano makasunod. Left and right combination by Ortiz. Nagbalo si Guerrero. Left and right combination by Guerrero. Igo sa guya si Ortiz. Nag-clash sa duha ka mga boksidor, ginbulag sila sang referee. Ara makita naton mga kabyanan sa gihapon. Left and right combination by Ortiz. Nagbalo si Guerrero. Left and right combination. 1, 2, 3, 4. Atras si Ortiz. Ortiz na maliwat, naga-jab-jab. Guerrero, naga-plastar. Kaliwiti, ini si Guerrero. No? Left and right combination by Guerrero. Atras si Ortiz. Ortiz nag-jab sa iya nga wala. Left and right combination by Guerrero. Nagbalo si Ortiz. Igo sa budiga si Guerrero. Left and right combination, ginaatake ang budiga, ang ka-chanbla, no? Ang budiga ni Guerrero. Nagabalo si Guerrero. Atake man sa budiga ni Ortiz. Tayadahay ang duha ka mga boksidor. Ara, mga kabyanan. Sa duha ka mga boksidor, ara na, matapos na ang first round. Butan ta background gamay para nga hindi kita makapiright. Okay. Abe. May background nga gamay kali para nga medyo kwan bala mga kabyanan, no? Hindi kita makapiright. Okay? Yara natapos na ang first round sa tunga ng Guerrero kag Ortiz. Subong gina-live naton preliminary ini ni Guerrero kag ni Ortiz. Sa ato sini nga mga tagparamati sa aton nga mga kauturan, mga viewers man kita gali mga kabyanan sa aton nga YouTube channel. Mga viewers kita sa aton nga YouTube channel. Live coverage Pacquiao versus Ugas. Mga kabyanan, kita nyo man kita sa aton nga inang YouTube channel. Okay. Okay. Good morning sa kay Rovan Alavi Audio. Ara ka naman yon. Thank you Aria. Thank you. Makita nyo kita mga kabyanan sa ato sing inang YouTube channel sang inyo alagad, no? John Kapulot Official. Okay? So kag sa ato naman nga mga viewers sa aton nga Facebook page mga kaabyanan. Mo sila, no? Si Ana Jimenez Manaba, si Jonathan Albor Crisostomo. Ba talaga basta mga taga-aksyon may kredibilidad. Okay. Naman kami taga-aksyon gid Way pa. Mga kabyanan, yari kita karon sa second round sa tunga nanday ng Guerrero versus Ortiz. Left and right combination by Ortiz. Igo ang budiga ni Guerrero. Guerrero nagbalos. Left and right combination by Guerrero. Igo man mga kabyanan si Ortiz. Nakagtuog yapon nga kombinasyon. 1-2-3, 1-2-3. Ni Guerrero, igo si Ortiz. Kapang si Ortiz nagasubol. Ginawaswasan ang budiga ni Guerrero. Left and right combination by Ortiz. Corner. Si Guerrero, winaswasan tuno ni Ortiz. Bulag sila sang referee. Cleanse mga kabyanan. Subong left right combination by Guerrero.
balo si Ortiz, tayadahay ang duwa ka mga boksidor. Ara, nag-jab-jab ang duwa ka mga boksidor. Fan recommendation by Guerrero, igo si Ortiz. Ortiz nagasubol, nagduko, may maigo. Fan recommendation by Guerrero. Atras si Guerrero, tuduhan nga ginlusob ni Ortiz. Mga kaabyanan. Okay? Nagawaswasan na yung duwa sa tunga. May sumbag pa ya si Guerrero sa likod mo. Igo si left and recommendation by Guerrero or by Ortiz. Igo si Guerrero. Guerrero nagatras. Nagbalos ang left and right combination. Oy! Right hook, kag left hook ni Ortiz, igo si Guerrero. Left and recombination by Ortiz. Nagapahimunong ka, nagapanago lang, nagakover si Guerrero. Nagbalo si Guerrero, left and recombination by Guerrero. Nag-clay sa duwa ka mga boksidor. Kag ginabulag sila sang referee. Jab-jab si Guerrero. Wala atras. Samta nagasubol si Ortiz. Left and recombination by left and recombination. 1, 2, 3, 1, 2, 3 ni Guerrero. Igo si Ortiz. Tapang naka-recover si Ortiz, nag-atras kag naladuko, kag nagbalo sa sumbag. Left hand recombination by Ortiz, igo man si Guerrero. Nag-clench ang duha ka mga boksidor, ginbulag sang referee. Kampiyon! Grabe! Paning hamot ang sinugba nga baboy ni Johnny Diaz kag ni Mike Estaniel. Programa kuno ginaimbitan nyo ko sang humot sang sinugba nyo ka baboy da. Hindi mong king ka mga duwa. Napabayaan nyo ko nga duwa kay kamo nga duwa diya gasugba baboy ha. Okay. Mga kabyanan niya, para naman ginapakita ang replay sa sumbag ni Guerrero kontra sa kay Ortiz nga nasa kamgid si Ortiz sa mga kabyanan. Pilagid, bawah, 3, 4, 5 ka sumbag ni Guerrero. Igo si Ortiz. Tayo may kapanawag dali sa ako, no? Dali lang nga lang taon ko. Kung sino ni? Oy! Okay, may nagapanawag. Lang, ga-cover kita subong live okay? Mga kabyanan. Okay, makita naton. Makita ninyo mga kabyanan ng ato sininga pagpangalagad. Kita sa announcers booth ni Johnny Diaz sa Iloilo News Live. Tang mabatian man ninyo kita kag makita sa aton nga June Kapulot News Live. Makita man sa aton mga kabyanan nga Facebook Live o sa aton pagid nga YouTube channel. Ang inyong ginapalantaw subong YouTube channel sang inyo alagan. Ayo kag ang Facebook page ang aton nga June Kapulot News Live mga kabyanan. Kag nalabot sina para pa kita makita man sa Iloilo News Live sa Facebook account ni Johnny Diaz. Okay? Yari na mga kabyanan sa round 3 nga nanday Ortiz kag Guerrero. Naton subong mga kabyanan, mga viewers kita nga nagakwa. Okay, ari si Erma Casabuena, Angel Galyopa Mujedo. Balik ka sa aksyon kay wala man pulos ang ginhalinan mo. Si Lisa Sulis, good morning Sir John Capulo. Iya Kapanas, blessed Sunday Maninoy Gafings John Cap. Okay, thank you sa aton nga mga viewers sa Facebook page. Inyo siningalagad sa John Capulot News Live. At sa Iloilo News Live with partner Johnny Diaz. Mga kabyanan ang ang Facebook page ni Johnny Diaz, ang ngalan niya Iloilo News Live. Kamudra makamudra makalantaw live mga kabyanan kag maka-follow sa kay Johnny Diaz nga Facebook page mga kaabyanan. Pa si Angel Galyopa Muhida tapos na ako na. Si Mark Dapergan, shout out. Si Marty Salapantan, shout out niya po. Morning. Adios.
Mga kabiyanan, round 3 sa tunga Nanday Ortiz kag Guerrero. Puro tanan mga boksidor. Mga kabiyanan sang Mexico, mga Mexican boxers. Makita naton sa aton subong nga live screen si si Manny Pacquiao naga-exercise, naga-preparar na ang nga kamot na putos na sang ining panawag sini ng preliminary ng puti na bala nga daw tape, no? Naputos na uman si Ugas amuman, putos naman ang kamot ni Ugas. Kulang na lang mga kabyanan sang pansing or sang gloves utang sa mga kamot sini sa duwa ka mga boksidor. Tapos mga kabyanan ang ining enkwentro sa tunga Nanday Guerrero kag Ortiz sa mga boksidor undercard ang main event nga Sanday Yordinis Ugas kag Manny Pacman Pacquiao. Natapos ang round 3 sa tunga Nanday Guerrero kag Ortiz, kung naton nga makita mga kabyanan sa kay sa group sa tunga Nanday Guerrero kag Ortiz, mga kabyanan, kung imo lang tawon daw medyo ulo abansi gawa sa sa puntos si si Guerrero, no, kontra sa kay Ortiz. Sa kay Ricky Di Humo, si Jeren Yodelmo, Joliet Capulot Ginoo, si Pakas, Jemar Lingaya, good morning, si Augustine, good morning man sa inyo tanan-tanan. Gapakigupod ka mo diri sa aton, ari di ang live nga kampiyon. Okay? So, si Jemar Lingaya, good morning, shout out sa inyo tanan-tanan. Ayos, sige. Sa aton sining pagpangalagad mga kabyanan, kampiyon sa mga stingers ni paring Johnny di. Nami, liwat. Okay. So, yun kita nga ari kita sa round 4 na. Hasta man lang sa round 10 actually, no? Ang ining undercard ni Guerrero kontra sa kay Ortiz. Subo makita nato nagabayluhan isang inumol ang duha ka mga boksidor. Left and right combination by Guerrero, nagbalos si Ortiz, naga-cleanse ang duha ka mga boksidor samtang atubangay, naga-enkwentruhan ay sige ang sumbag mga kabyanan ni Guerrero, nagabalos man si Ortiz. Left and right combination, right hook kag left combination ni Guerrero, ginasagang ni nagadikitay, no, nagadikitay ang duha ka mga boksidor samtang nagawinaswasanay mga kaabyanan. So ara makita naton left and right combination by Guerrero, nagbalos sang right hook si Ortiz, igo si Guerrero, nagbalos man sang left hook o kag right hook si Guerrero, igo si Ortiz. Left and right combination by Guerrero and nagbalotes, nag-cleanse sa duha ka mga boksidor, ginbulag sang referee. Ara naman wala kag tuo nga sumbag ni Guerrero, igo si Ortiz. Nagbalo si Ortiz sang medyo hampak nga inumol, medyo padalom, no, alihop ni Ortiz. Igo ang budiga ni Guerrero. Guerrero nagbalos. Left and right combination by Guerrero, igo si Ortiz. Perte. 38 minutos na lang or segundos na lang nabilin sa ika-4th round. Ang duha ka mga boksidor ni Guerrero kag ni ka mga boksidor ni mga kabyanan ang tapusan nga hampang sa idalom sang championship or ginatawag naton nga main event kay Senator Manny Pacquiao kag Yoder Yordinis Ugas. Actually mga kabyanan, si Yordinis Ugas ang kalimbawa ya sini panakip butas lang. Good morning gali sa kay Gaspar Soliano Huntonare, kay Marhibalo, good morning. Yordinis Ugas ni panawag sini siya panakip butas lang ni. Kay supposedly ang enkwentro gitani ya ni ni Manny Pacquiao ya si sino ganito man si
Sino ganito, Mike? Ang enkwentro tani ni Pacquiao una. Hindi. Ang enkwentro ni Pacquiao tani supposedly subong ba? Ha? Si Spence, no? Si Spence. Si Errol Spence. Amerikano tani itong kontraya, no? Si Errol Spence, mga kaabyanan. Galing ang problema kay si Errol Spence, operahan siya nga kalimutaw. Kalimutaw ya daw may ara kuno nga katarata. So atrasa sa hampang nila ni Manny Pacquiao. Ang ginhimo para nga madayon ang hampang ni Manny Pacquiao, pangita ini si Yordenis Ugas sa ka-Cuban, mga taga Cuba, mga kabyanan, taga Cuba. Ni ang mangin enkwentro subong ni Manny Pacquiao. Fifth round na kita, mga kabyanan, sa tunga na Day Ortiz kag inang si Guerrero. Nagahabok na ang wala nga mata ni Guerrero. Igo man sang inomol ni Ortiz. Ortiz nagadulugo man ang sungad ni Ortiz. Igo man sang inomol ni Guerrero. Katayadahay ang duwa ka mga boksidor, mga kabyanan. So muna subong ang sitwasyon ang duha naton ka mga boksidor, mga kabyanan sa kung sini nga nahimo karon nga coverage ito nga nanday inang Guerrero ag ni Ortiz. Karon talang lang tawon kung ano ng kung kamustahon naton mga kabyanan si Manny Pacquiao, actually subong si Yordenis Ugas nagsoksok na, mga kabyanan, sa iyang gloves. Nagsoksok na sa iyang gloves si Yordenis Ugas tang sa locker ni Manny Pacquiao. Pasubong pa-exercise pasubong si Manny Pacquiao ang iyang mga kamot ginapulo pa ginaulo unyat ang mga kamot ni Manny Pacquiao astang iyang likod ginaunyat para nga magnami ang iya sininga kondisyon. So, wala pa ya subong ginabalhas si Manny Pacquiao. Si Yordenis Ugas siya ginabalhas na. Tumbo niya si Yordenis Ugas. May takon na sa nga gloves. Samtang si Manny Pacquiao kabyanan, pang-unyat pang mga lawas siya subong. Unyat pang lawas siya. Okay? Subong nga mga tinion, mga 34 seconds na nabilin sa round 5 sa tunga nanday Guerrero kag Ortiz, mga kaabyanan. Pag makita naton subong duha ni ka mga boksidor ni kamo man gawa punto si Guerrero nagahabok ng iya nga mata. Ang wala nga mata ni Guerrero nagahabok na. Si Ortiz, mga kabyanan, nagdugo man ang ilong. Ila sini nga duha nga pagwaswasanay, daway ka man sang excitement gid bala nga makita sa tunga sang duha ka mga boksidor. Sa ila sini nga pagbayluhanay sing inumol, daway ka sa may makita ang excitement nga siling abi nga was gitrutudo nga grabe gid ang sumbag, nagabalbal gid ang sumbag, no? Wala, mga kabyanan, sa may makita nga amo gid na, no? Mas sa nagligad ganito mas excited, mas exciting gani katama to ang enkwentro nanday Ortiz kag no? Ito, mga kabyanan, ang kontray nga negro bla to nga gisumbag. Kalipatan ko ngalan niya kay basta gani hindi ko interesado sa mga tao, kay lipatan ko ngalan niya mo sa to sang tong kontray nga to si mga kabyanan to tikalon to nga perti kadayaon pa. Ay gid ko kalipat ko sa ngalan niya. Ato sini nga pagpangalaga mga kabyanan, natapos na ang round 5 sa tunga nanday Ortiz kag inang Guerrero. May ara nga fatal nga igo si Ortiz sa kay Guerrero, no? Sakam-sakam sa agtang pero way matumba. Mga kabyanan, round 6 na kita subong nga mga tinion sa kay Guerrero kag sa kay Ortiz. Nagatayray ang duha ka mga boksidor. Left and right combination by Guerrero. Balos si Ortiz. Haksanay ang duha ka mga boksidor. Dikitanay ang ila sini nga
plastaran pero sige sumbag, no? Left and right combination by Ortiz, Igo si Guerrero. Guerrero nagbalos. Left and right combination ban ni Guerrero. Gabas lang na yung duwa ka mga boksidor pero kwan dikitay, no? Dikitay ang ila sining lapitay ang sumbaganay ng shortcut lang gid lang mga kwan ang mga tapungulay. Mga kwan, mga uppercut ang mga ginapang gamit nila. Mga kabiyanan nga pag tapungulay. Nag-cleanse ang duwa ka mga boksidor, bulag sila sang referee para makita naton mga kabiyanan ang duwa ka mga boksidor. Kailangan ang tanay ang acknowledge tanay sa aton nga mga viewers, si Erma Casabuena, Narciso Bolivar, Benson Arusa Laging, si DJ Deji As Tamayo Bidia. Good morning. Kag si Yeng Sinabuen. Good morning man. Kamo kita sa mga viewers ba? Okay. Dugay-dugay mga kabiyanan, makita ninyo ha. Ang bakbakanay na sa tunga nanday Manny Pacquiao kag Yordenis Ugas. Ang panakip butas. Manny Pacquiao versus Yordenis Ugas, ang panakip butas. Mga kabyanan, Idol John, go, go, go. Diin follow kami sa imo. Thank you ha. Si Benson Arusa Laging, good morning Idol, watching from Rua City. Grabe ba? O rin ng baboy ni paring sang baboy nga linuto. Yote, anong pa ni kay way pa man ni makwano? Way pa man ni si Pacquiao gani makasugod yo. Paano ko sini kamuran dana? Hanyo da nga duwa. Walaan ko man nga si Mike nga dana. Naban hanuto niya ginakaroon way. Bilinan mo ko na bisan isa lang. Mga kabiyanan, round 6 natapos na ang round 6. Ito nga nanday ang Ortiz kag si Guerrero. Gabulit sang dugo ang mata nga tuo. Mga kabiyanan, may ara nga pilas ang mata nga tuo ni Orkilay gali, no? Ang kilay nga tuo ni Ortiz. Nabulit sang dugo, mga kabiyanan, may pilas ang tuo nga kilay ni Ortiz. Samtang ang wala naman nga mataya ni Guerrero, kahabok ng black eye. Daw hindi na masyado makakita si Guerrero kaya ang mataya, kahabok mga kabiyanan ang black eye. Okay? So, tapos na ang round 6. Ay nabilin pa. Dahil kemudian nga dua. Ano kemudian nga ari? Dahil kemudian nga dua. Si ano na? Ha? Okay, mga kabyanan.
balik diri sa ato sini nga pagpangalaga. Round 7 na kita subong, mga tatlo na lang ka-round ang nabilin matapos na ang kampang sa tunga ng Day Guerrero kag Ortiz. Kung makita naton sa screen naton mga kabayanan si paring Johnny Diaz, paring Johnny, good morning. Morning. Oo. Daw lundong na nga manok si Guerrero. Oh. Ali lang. Di nang naka-off mic. Daw lundong na siya nga manok. Okay. Oh, daw lundong nga manok si Guerrero. Gaduroy na lang. Yung mataya harabok naman. Rabok na mataya. Actually si Ortiz gadurugo naman ang iyang kilay nga tuo. Oh. Pero si si Guerrero ang mataya ya pirot na nga pirot. Oh. Imbes nga Mexicano siya, nagimo siya nga Chinese. Nagkipot na mataya mo. Nag-inject na siya kaya iyang mata puro na lang kipot. Oh. Igo na siyang inumol ni Ortiz. Oh, igo naman sa sang tuong uppercut. Oo. Na tuong uppercut ni Ortiz nahan. Oh. Isa ka cross sa right. Right cross. Oo, igo naman sa ni Ortiz. Pero damo puntos gina si Guerrero sa iya, si kay Ortiz. Oo. Damo sa mga lagko ng mga puntos si Guerrero sa kay Ortiz, lagko ang mga igo. Ya pero subong do nagabalo si Ortiz. abalo siya. Combination by Ortiz si Guerrero. Oh, gin sa gipit ni Guerrero ang ang right nga kamot ni kan. Parang hindi ka sumbag. Pero hindi sumbag si Ortiz. Ginsumbag ni Guerrero si Ortiz pero sa likod. Oo. Sa likod. Daw sila nga, badi, tama na. Tapos, araw gadugo ang tuong nga kilay ni Kuan, no? Ni Si Ortiz. May cut ang iyang kilay ni Ortiz. Sa dalom isang iyang Kuan gid isang kilay di sa may mata dapit. Oo. Sa dalom, no? Sa eyebrow ya Sa ibroya, no, na ara lang pilas. Manageable, Kaya gamay pa man lang Sila ni Freddy Roach, kaya mo na. May hangin ka pa yan. Sinong iyang Kuan nga Sa kay coach? Ortiz, aral si Freddy Roach. Ang coach ni Ortiz si Freddy Roach. Maro. Nahan. Siya na? Oo. Okay, si Freddy Roach. Magaling ang coach si Ortiz, pero actually, nakabalo si Ortiz ang damo-damo sa kay Guerrero. Kung Oo. kita mo, Sakit tong igo? Sa una, gina nga mga round, medyo, medyo abansi si Guerrero. Pero sang ulitis nga ni nga mga, nga mga... Nakabawi si Ortiz. Oo, nga mga round, nakabawi si Ortiz. Sunod taon ta na karon. Kay ang coach gali ni Ortiz, si Freddy Roach. Freddy Roach. Pareho sila coach ni Juan Manny Pacquiao. Magsayo. Si Magsayo gina kontra ya si Sihato tumampilakit. Igo gin. Lipong gito ya. Tulog to, tulog. Igo sa makagwa ya, makabangon ya ng mga 10 minutos pero nakabangon mo. Igo sa panga gito. Igo sa panga tapos may follow up pa. So amo tong kabangdanan nga knockout si Siha ang kontra ni Magsayo kagina. Magsayo. Okay? So, ari mga kabyanan, no? Sumbag si Guerrero. Lapaw. Nagbalo si Ortiz, lapaw man. Delikadong hitba to. Sumbagon niya pas likod si Ortiz. Sumbagon si Ortiz, sila niya, sumbagon mo ko si Ortiz, taya ni Ortiz, hilok niya, segundo. Masumbag ka sa likod, Nyari, taya ni Ortiz, hilok niya. Nyate, dami. Gapalagyo si Ortiz. Ara sa side. Nag-cleanse ang duha ka mga Nag-cleanse sila. boxer. Ginbulag sila sa referee. Balik naman tayo dahay. Daw wrestling ang hampang lang. Wrestling lang sila. Hapo na guro, hapo. Ginsumbag ni Ortiz si Guerrero. Si Guerrero. Guerrero. Pero ang igo ya buli. Gakan sila. Gaklen sila, ipitay katama. Duanay. Duanay. Kung sa mga kwan plado, gisulod sila sa drum nga duwa. Pasumbago. Suda mo ng kalimbawa. Huwag sila galing dala dagom. Di kitay sila nga duwa, di kitay. Okay. Nagsumbag si Ortiz, huwag makaigo. Nagkibyas lang sa dulunggan nga wala ni Guerrero.
Oh, ga pala mula ng talinga sa duwa ka mga buksidor actually. Mm. Daw pwede na ni daw Sumbag si Ortiz sa right hook kaya igo si Guerrero. Sa pipingig. Naigo naman sa Japon, right hook Japon sa talinga. At ko init ng talinga ni Guerrero. Oo. Igoon ka na da partner John. Pertik sakit na da. Kaya tapos pala mungol ka na. Init na pamatyagan mo mong. Oo. Sa talinga mga bukos sa talinga ni Dio. Pertik sakit na. Pertik sakit kita mo ang pato doon mo dira sa talinga. Lansangan mo. Mga sumbag ni Fernando po nga mga amo na Tapos sa mga bukos sa talinga. Hindi kat batay ka duyog-duyog ka. Duyog-duyog ka. So, mga kabyanan, nag-cleanse naman ang duha ka buksidor. Huwag iguay sa kilid, no? Masigip tanay sila nga duha. Last 10 seconds para sa round 8. Okay? Duwa na lang ka round matapos yung boxing sa duwa ka mga buksidor gani. Daw may chance nga magdaog si Ortiz. Daw may chance man nga magdaog si Guerrero. Gani. Hindi na karon, no? Base may split decision nga matabo. Si Pacquiao may may mga may mga nagapapirma na siya. Ginapakita subong si Pacquiao. Wag ka video PS Pacquiao do sa wala no. Nasa wala lang. Upod dia si Madam Jinky. Pues. Pero actually sa ilang subong dugout. Ng locker. Sa ilang locker subong si Yordenes Ugas siya. Makita nato subong sa monitoring tadi. Si Yordenes Ugas siya nag-ulog exercise. Tapos may kuha na saya, may gloves. Si Manny Pacquiao wa ipaya ka suksok gloves. Why pa? Kuan pa lang. Ensayo pa lang Japon. Ensayo pa lang tulutindo kaga ulog exercise pa lang si Manny Pacquiao, no? Ginaten si kuan si Ugas Daw ginatensyon si tensionado si Yordenes Ugas. Cuban ini. Cuban sa una, grabe man. Fighter ng mga Cuban Why na yagatras? So lang taon ta karon ng kuan niya. Round 9 na. Okay, round sa kay 9. Guerrero kay Ortiz. Yes. Ortiz naga-jab. Ginatirada nagbalo. Left and right combination ni Guerrero, huwag makaigo. Left and right Japon. Kaya kibyas sa lawas ni Ortiz. Si Ortiz ang ginatake subong budiga ni Guerrero. Panubo siya na. Ang budiga subong ni Guerrero ang ginatake ni Ortiz. Samtang si Ortiz ang guya ni Guerrero, ni Ortiz among ginatira ni Guerrero. So nag-play sa duha ka mga boksidor. Ginbulag sila sa referee. Tayada duha ka mga boksidor. Ang taon ta sino una ma-jab. Ay pa. Nag-jab si Ortiz sa budiga. May go. Pero way kabalos, way kaigo. Left and right combination by Guerrero or Guerrero, way may go. Si Ortiz, nagbalo si Ortiz. Budiga naman ni Guerrero na biraya. Tiraya. Left and right combination sa guya ni Ortiz. Igo si Ortiz. 1 2 3 4 ni Guerrero, igo si Ortiz. Left hand right combination by Guerrero, igo yapon si Ortiz nag-cleanse. Nagkupo. Ginsagipit ni Guerrero ang walang kamumo ni Ortiz. Ginsagipit ni Guerrero. Balos sa left and right combination by Ortiz, igo si Guerrero sa iyang talinga kag sa iyang tiyan. Sa budiga. Jab si Ortiz. Jab. Right jab, left jab ni Ortiz, nagbalo si Guerrero. Isa lang ka jab. Cleanse ang duwa ka mga boksidor. Okay? Cleanse sila, cleanse. Hambal ni sila. Hambal ni Guerrero, sila nga, I love you. I love you too. Ortiz niya, I love you too. Pareho sila street fans sa Lapaw Tanan. Okay, may 40 seconds pa nga nabilin. Sa duha ka mga boksidor para sa round 9. Muna isang second to the last. Second to the last. Kay hasta lang sa round 10 ang ilang hampang. Hasta lang sa round 10. Mga kabyanan. Nag-cleanse sila, sang referee. Liwat naman, nag-cleanse naman.
ang sumbag nila nga duwa lapaw na. Lapaw na. Oh, Medyo- kapoy na igo si Ortiz sa left side sang iya nga panga. Oo. Ito Oh, nigo man sa pan agtang. Sumbag si Guerrero, si Guerrero. Oh, igo. May igo naman si Ortiz. Nakabalos man si Ortiz pero ang kilid ni ni Guerrero. Guerrero ang igo. Mm. Okay. Ara na, Tapos na. Subong nga mga tinion nagapabalhas na si si Ugas. Nagapabalhas na si Ugas. Oh. Ano tayo may hindi sa pwede mabidyo nga ipalang tao. Hindi base makwanta. Oh, delikado ta. Ano gani na? Copyright. Copyright. Okay. Ara magali napakita man. Ara gali, ara makita ta gali no. Makita niyo na mga kabyanan subong progress sa tunga sang duha ka mga boksidor nga si Yordinis Ugas kag si Manny Pacquiao. Makita ninyo ha si Ugas siya plastado na. Reading niya si Ugas. Ang iya nga kamot siya may gloves na. Si Manny Pacquiao manugtakon naman sang gloves no. Manugtakon na si Manny Pacquiao sang gloves. Ara na. Last round sa tunga na day Ortiz kag Guerrero. waswasanay. Waswasanay duha ka mga Oh, boksidor. gaduduan ay gino. Grabe. Oh, nagsumbag si Guerrero Lapaw, sumbag si Ortiz na igo sa tiyan. Oh. Si Guerrero, nag-cleanse naman sila. Allah, ginampak na ni Guerrero ang kilid, ang sa likod. Niya parts, kalma lang, hindi namang mangarado parts, hindi mangarado. Waswasanay na ni. Bala na ako ng matabo. Basta balbalanay na nga balbalanay. Na. Ka mga boksidor pero sige yapon na busdos ni Ortiz sa kay Guerrero. Oh. Okay, doya si Guerrero. Oh, si Guerrero. Waswas kasumbag ni Ortiz kontra sa kay Guerrero. Oh. Si Guerrero daw hindi ka agwanta. Grabe waswas. Hindi sa kasumbag na. Hindi kasumbag si Guerrero kay ginawaswasan ni Ortiz. Waswasan ni Ortiz. Nagpalo si Guerrero pero igo sa likod. Si Ortiz. Igo sa likod. Malaba ni Abi kamot ni Guerrero mong. Ikumparar sa kamot ni Ortiz. Si Ortiz ano naman? Nagsumbag hop sa likod tanan pare yung sumbag nila. Okay. Duanay duwa. Ang ilang taranay dikit katama. Dikit-dikit. Dikitay sila nga duwa tapos ang sumbag nila mga short uppercut lang tanan. Short lang tanan. Nagsumbag si Guerrero Lapaw. Mga short uppercut ang sumbag. Nang amo na blaw. Amo na tapos mga amuna. Kada sumbag ni Guerrero ang iya nga guya, ginaapid niya sa guyaman to ni kuano ni Ortiz. Kapin pa nga dahil pirot ng matayaw. Ops. Guerrero. Nagdaridi si Ortiz kay